ang tinapay sa kabuhi. Ang aton pangabuhing Kristohanon, daw katulad sa isa kapag panglugayaw. May madamo nga mga bukid, kag mga nalupyakan nga aton gidalaktan. May mga kasakit kag kalipay, may mga kabudlayan kag kasulhayan, may mga kapigaduhon kag kabuganaan. Kag sa tunga sini, yara ang aton Dios nga nagapaligisod sang tanan. Gani pakigupod kamo sa akon, kay aton pagapamanadungan sa pulong sang aton Ginoo, ang aton Dios sang mga bukid kag mga nalupyakan. Diri sa aton palatuntunan sa kanginan, tinapay sang kabuhi. Ang dinalan sa kasulatan sa aton sa sininga adlaw makita sa mga kasulatan ni Haring David sa Salmo 23. Kag akon pagabasahon ang versikulo 1 kag 4. Ang pulong sang Dios nagpayag sa aton sa mga Salmo 23 versikulo 1 kag 4. Ang Ginoo akon manugpalab, wala sing makulang sa akon. Bisan nagalatas ako sang nalupyakan, sang landong sang kamatayon, wala ako sing kadlukan nga malaot. Kay ikaw kaupod nakon, ang imo sungkod kag ang imo itulukod, nagalipay sila sa akon. My soul, the Lord is on thy side. Kung ara ang aton Ginoo sa kilid naton, ano pa ang aton nga kulbaan? Ano pang aton nga kakugmatan? O kung ano pa ang aton palibugan? Wala na. Kay kunyara ang aton Ginoo, wala na kita sing kinanglanon pa nga iban. Siya gid lamang, kag wala na sing iban pa ang makahatag sa aton sa matutuod, kag nagapadayon, kag malig-on nga kasiguruhan sa pagpangabuhi. Kag tungod sini, makapakalinong kita, makapahuway kita sa aton nga pagpangabuhi. Katahom sa sinibala nga kalantahon kay nagahangkat ini sa aton, ila binigid sa pagbatas, sa pagdala naton, sang mga butang nga aton ginatubang, ila binigid mga butang nga nagahitabo sa aton tungod sang aton nga pagtuo sa kay Kristo Hesus. Mga butang ini nga ginakabig sang pulong sang Ginoo sa aton nga aton krus. Amoy ni mga butang nga imo kag akon nga ginaani tungod kay ginsunod naton ang kabubuton sang Dios. Tungod nagtindog kita para sa aton nga Ginoo, kag tungod nga nag-alagad kita sa iya. Ini kun aton nga lantawon, mga butang ini nga imo kag akon nga ginaatubang tungod sang aton nga kangtanan sa kay Kristo Jesus. Kag tungod sini, itugyan tabalik sa Ginoo. Kun siya ang gintunaan sang sini nga mga krus nga aton subong nga ginabutang sa aton abaga, aton nga ginadala, aton nga ginalukdo, siya man ang makasarang sa pagkuha kag subong man sa pagdula sang sini nga mga butang. Siya ang makahibalo, magpaligisod kag magimano. Kag tungod sini, sa bisan ano nga mga butang, mga pagbaylo-baylo nga nagakahitabo sa aton kabuhi, may ara kita nga kaligunan. Kay nga aman, ang iya nga katutom, ang iya nga kaluoy, kag ang iya nga pagkamakagahom, kung sa aton pa, ang iya nga pagka-Diyos, nagapabilin sa gihapon, wala sing may pagbag-o. Kag tungod sini, may ara kita kaligunan sa aton Kristohanon nga pagkabuhi. Be still and know that I am God. Psalm 46 verse 10. Kag diri nakuha man ang ini nga minsay sang kalantahon sa sina nga dinalansang kasulatan. Now magaparayon kita diri sa pagatuon naton sa pulong sa Ginoo, kag isa man kabutang nga aton bala nga obserbaran nga ang tawo nga may kahadlok indi gid makapahimuyong. Makapahimuyong lamang ang tawo kun
may ara siya nga kasiguruhan, kung may ara siya nga kaligunan sa pagpangabuhi. Bisan ano pangabati-bati, sa mga pagtilaw, mga kalautan, mga pagpangangkat, ayan mga pagtiaw-tiaw, pagpanghikay, pagpato-pato, sang iya isig kapareho sa iya. Apang tungod may kaligunan siya, kag may kasiguruhan siya, hindi siya mapukan o kung hindi siya mapahog sang kahadlok. Tiyan mo ini ang aton subong pagatunan, the valleys of fear. Ang mga nalupyakan sang kahadlok. Sa aton niya nakita kag napamaladungan sa nagligad nga adlaw, fear is a reality. Ang kahadlok, realidad ina, nagaabot gid ina sa aton niya tagsa-tagsa ka mga kabuhi. Kay may mga sirkumstansya nga nagaabot kag ginatubang naton nga aton nga mabatsagan, maantisipar naton nga may ara ini mga hindi maayo nga matabo sa aton, may mga peligro o kon katalagman nga matabo sa aton tungod sa sini nga mga sitwasyon o kon kahimtangan. Kag tungod sini nagaabot ang ginatawag naton kahadlok. Di sa ginambalaton na kahadlok, realidad ina, normal ina sa aton niya pagpangabuhi. Amo na kung aton niya lang taon, diri sa Psalm 56 verse 3, si David mismo ang nagpahayag sini kag ang iya diri nga pagpanghangkat sa aton katahom gid. Sa tion nga nahadlok ako, magasalig ako sa imo. Ti ko naton lang taon, kag amuning aton pagatunan karon, no? Sa tion nga nahadlok ako, the reality of fear. Kung si David naka-experience sing kahadlok, ikaw kag ako naka-experience man kag magapadayon sa pag-experience sing kahadlok. Apa sa piyak kabahin, diri man nato makita, magasalig ako sa imo. Sino ini ginambalan niya? Ang aton Ginoo. Na magasalig siya sa aton nga Ginoo sa tion nga magabot ang kahadlok sa iya. Na wala ini nagapakita nga kung wala sing kahadlok, wala sa pagsalig sa aton nga Ginoo. Kung hindi sa anuman niya tion, katulad sang tion sang kahadlok, magasalig si David sa aton nga Ginoo. So, ang kamaturan diri nga makita naton, call for help is possible. So, it is not only that fear is a reality, but calling for help, ang pagpangayo bulig sa aton nga Dios. Pwede gid naton kag amo ni dapat ang aton nga pagahimuon. Why? That is possible. Pwede gid mahimo naton. Kung sa aton pa may ara kita option. Pwede nga himuon naton ini, pwede nga hindi naton paghimuon. Apang ang ginalaygay diriya ni David sa imo kag sa akon nga dapat himuon naton ini. And then ikatatlo diri nga masapuan naton sa sini nga ginamba ni David sa aton diri, Psalm 56 verse 3, sa tion nga nahadlok ako, magasalig ako sa imo. Ang isa mang kabutan diri nga makita naton, hindi lamang nga realidad ang kahadlok kag ang pagtawag sa pagpangayo sa bulig, batok sa kahadlok, sa pagpanawag sa aton nga Dios, posible pwede naton mahimo. Ang katatlo diri nga makita naton nga ang bulig sang Dios yara gid na aman niya na sa tanan-tanan nga tion. God's help is available. So, kung sa aton pa, amo inigali ang masapuan naton, maka-experience gid kita sang kahadlok. Apang pwede gid kita nga makapanawag sa Ginoo nga magbulig sa aton sa tion nga nagaabot ang kahadlok sa aton tigipuson. Kag nga ang bulig sang Dios na ama na, yara na ina. All we need to do is to access it through prayer. So amo ni ang ginatudlo sa sininga dinalan sang kasulatan sa aton. So sa ginambal naton, isa pagid ka dinalan nga makita naton Isaiah 12:2,
Behold, God is my salvation. I will trust and not be afraid. Magasalig gid ako, kag indi ako magkahadlok. Ang kamaturan din nga makita naton, the cure for fear is faith. Okay? Ang sabat, ang bulong sang masakit nga ginatawag naton kahadlok, amo ang bulong nga ginatawag naton pagtuo o kon ang pagsalig. So amo ina nga makita naton ina sa prinsipyo sa pulong sang aton Ginoo. Now, isa ka butang pagid niya masapuan man naton niya ang aton Ginoo si Kristo, wala siya nagtuyo sa imo kag sa akon, nagplano sa imo kag sa akon nga mangin ulipon kita sang ginatawag naton kakulba, slaves to fear. Hindi amo ina ang plano ya sang Ginoo sa aton. Ang plano sang aton Ginoo nga hatagan niya kita sing kaisog, kabagod sa pag-atubang sang mga butang nga makabig naton, ginakadlokan naton o kon makahaladlok nga mga butang. Ting pamangkot diri bala no nga makita naton paano naton ini mahibaluan. Ilabi na gid kiti ula man ang Ginoo naghambal sa aton, paano naton ibaluan nga gin-encourage kita sa aton Ginoo nga indi magkahadlok. Do not fear, do not be afraid. Fear not. Amo ina ang ina nga pulong no. Kag suno sa mga nagatuon sa pulong sa Ginoo, there are at least 365 times instances where God says to His people, fear not, do not be afraid. Tinakita naton ini, unagid, sang ginpahayag, sang mga manugtunda, actually manugtunda lang to, nagupod na to ang iban nga mga manugtunda sa iya pagkatapos niya ginpahayag ang iya nga mensahe. Sang ginpahayag, sang manugtunda, ang iya mensahe sa mga manugpahalab, sa gabi, sang iya nga pagkabunag. Ano dira makita naton? May dako nga kahadlok nga natabo sa tagipusoon sang mga manugpalab. Ini tungod ang ila nga nakita isa ka butang nga indi ordinaryo, pinasahi ni. Kag tungod sini ginkulbaan sila. Kag anong mensahe sang Dios sa ila pagi sa iya manugtunda, dili kamo magkahadlok. Ti amo man ini sa kay Pedro sang ginluwas sa sang aton ni Ginoo kag gintawag siya nga mangin disipulo, mangin gintuton-an sang aton ni Ginoo, nagluhod siya sa tiilan sang aton Ginoo si Kristo kag naghambal siya gani sa aton Ginoo nga magpalayo sa iya kay makasasala siya nga tawo. Pero anong ginambal dra ni Jesus? Fear not, Peter. Sa kay Jairus, kung madumduman niyo pa, no? Dra sa Mark chapter 5, ano dra ang natabo? Kung aton dra nga usisaon si may pulong sa Ginoo, nagpangayo bulig si Jairus nga ayuhon ang iya nga bata. Kag nga nagdali-dali man sila gadto sa iyang balay apang nagpundo pang ato ni Ginoo kag iyang ginayo ang isa ka babae nga may masakit kung sa aton pa nadisturbo no upangan pa na delay pa ang pagkari sa ato ni Ginoo kag tungod sini ginbalitaan si Jairus ang isa sa iya nga mga ulipon nga napatay ang iya nga bata. Apag ano ang sabat sang aton ni Ginoo? Fear not, only believe. So, suno iya sa mga nagatuon sa pulong sa Ginoo, 365 times ang pulong nga fear not, do not fear. Gina liwat-liwat ina sa pulong sa Dios. So, isa ka pulong kada semana. Tiyo mo ni katahom gali ini nga pulong.
fear not. Pero ano ayhan ang ang gintunaan sang kahadlok sa tagipusoon sang tao? May mga pila kita diri kabilog. Ang isa diri, one of the many causes of fear is guilty conscience. Kung madumduman nyo pa, si Adan kag si Eva, saang nagpagkasala sila sa tubangan sa aton Ginoo, Genesis Kapitulo 3, versikulo 10, anong ginhambal dira sang Dios sa kay Adan? Nya diin ka ginapangita ta ikaw. Anong hambal dira ni Adan na nago ako Ginoo? Kay ginhadlukan ako. Sa ano ini? Guilty conscience. When they sinned, they felt guilty and became afraid. That is the reason why they tried to hide away from our omniscient, omnipresent God. Amo ini ang isa sa mga gintunaan sang ginatawag naton kahadlok. Sa tion nga ikaw kag ako nakahimo kita sing sala, kag nagabatyag kita nga sala ang aton nga nahimo, nagaabot ang kakulba. Nga may kakulba, tungod ni baluan aton nga wala malipay ang aton ni Ginoo. Kag subong man nga kinanglanon mapasag uli gid kita, kay may ara ina nga konsekwensya. So that's one. Now, number 2, ignorance. Inablang wala ka kabalo. Wala ka sang may naibaluan. Kag tungod sini nagaabot ang kahadlok sa imo. Do katulad bala sa isa ka bata nga patulugon siya, ginakulbaan siya kay kuno may mga mumo sa palibot niya. Kay may makita sa nga amo sini, may makita sa nga amo sina. Gali kay landong to sang kahoy nga nagagiyo ang iya gali nga mga dahon. Abi niya mumo na gali kay iya gali to nga tideber. Because of ignorance. And sometimes we tend to be fearful because we are ignorant of the truth. Ang isagid sini amo ang ginatog naton superstitious beliefs. O kung mga panimad-on bala, mga istorya nga wala man gilising basihan. Magwa ka sa imo nga balay, ang masubo lang kay may nag-agi sa tunga sang dalan ni mga itom nga kuring. Ti hindi na maayo. Suno sa mga istorya nila. Ti hindi ka na lang niya magadto sa syudad kay ginahadlukan ikaw. Nag-ubra ka sa garden mo, ginapunan ka sang itom nga alibangbang. Ano ang mensahe sana? May napatay nga imodra nga parinti. Ti ginadlukan ikaw kung sino naman to nga parinti mo. Ti ina kung aton niya lang taon because of one's ignorance. Because of his ignorance, he tend to be fearful. What else? Our own weaknesses. Kung makita tabla ang aton nga kaluyahon, ang aton igkasarang, anong matabo? Ginakulbaan kita. Ang isa diri ka dako man bala nga leksyon nga makita naton sa kay Abraham. Sa pagkatapos nga iya nga ginluwas, ang iya nga hinablos sa kamot sang mga hari kag katawhan sang mga nagalilain nga mga syudad. Pagkatapos sinigin kulbaan si Abraham. Kaya nga man, basi kung magbalik ining nga mga hari, kag tapos atakihon sila, kag naibaluan ni Abraham nga mas madamo sila kumparar sa iya. Mas maayong ila manghihiniban kumparar sa iya. Kag tungod siniging kahadlukan o kung may kahadlok nga nag-abot sa kay Abraham. Ti ano nga baldra sang Ginoo sa kay Abraham? Dili ka mahadlok, Abraham. Ako ang imo taming, ang balo sa imo mangin tama kadako. Ti ari kung ato nilang taon. Nagpakita ang Diyos sa iya agod nga ihatagan siya sing kasiguruhan.
Ti ano pagid ang butang kon ka isa nga nagadala sa aton sa kaimtangan nga may kahadlok ining aton gali nga pagkadi matinuohon. Ining aton bala nga pagtuo nga indi tuman, indi takos, kabos nga pagtuo, no? Amo na tabo sa mga katawhan diri, no? Sang aton nga Ginoo iya mga gintutunan. Nagpabilin siya sa kilid sang dagat kag nagadto siya sa bukid sa pagpangamuyo. Ang iya yang mga gintutunan, iya nga ginambalan nga magpalayag. Magsakay sa baruto ka magpalayag, tabok sa piyak sang dagat sang Galilea. Kag sang mga kaagahon, alas 4, alas 6 siguro, no? Nakita sang mga gintutunan. May isa ka persona nga nagalakat sa ibabaw sang tubig. Ginkulbaan sila. Kaya abin nila bagat ang nakita nila. Ti ano ini? Tungod sang ila pagkadi matinuhon, ginabalandra sila sa Ginoo nga nangin may nadlukon kamo nga wala bala kamo sing pagtuo. Tidra naton makita Mark chapter 6 verse 48 to 51. So ari damo sang mga nagakalalain nga mga butang nga nagadulot sa imo kag sa akon sang ginatag naton kahadlok. Ti ano ini? Una, nga nakita naton guilty conscience. Sa tion niya nabalanta nga sala naton, mabalanta nga nagapangikot ang balang espiritu kung nagaabot ang kahadlok sa aton. Kahadlok nga madakpan kita, kahadlok nga kinahanglanon nga mapasag-uli naton, kay nibaluan naton niya sala ang aton niya ginhimo. Kahadlok kay siya gid lamang kag wala na sa iban pa ang dapat naton atubangon agod mapatawad ang aton niya sala. That's actually a reality of what we call guilty conscience, no? Amo ina ang makita naton. Ikadua diri sa ginambalaton ignorance. Amo na nga sa Biblia ya ang isa ka butang nga makita naton niya nga dapat magtubo kita sa kaalam kag subong man sa bugay sang aton Ginoo. Kay kung ignorante kita, wala kita ihibalo sa pulong sa Ginoo, amo ina ang ginagamit sang yawa nga maulipon niya kita sa kamatuuran. Kay iya nga punggan ang kamatuuran nga magsulod sa aton nga mga kabuhi, mangitaan niya sing pamaagi nga indi kita makapamanandong sa pulong sang Ginoo. Kay nga man, ang pagkaignorante, ang pagkawalay ihibalo, nagadulot sang ginatawag naton nga kahadlok. Ikatatlo diri, sa tion niya makita naton ang aton nga kaluyahon, our own feeling of weakness, kag ang ikaapat diri, unbelief. So ini kun aton niya lang taon, masapuan naton nga isa lang gid kabutang ang bulong sini. Whenever I am afraid, I will trust in thee. Ang bulong sini, amo ang pagtuo, ang pagsalig. Kag makita lamang naton ini sa tion nga nagatuon kag nagapamanandong kita sa pulong san Dios. That's why it's very critical for us to read the Word of God, because it will strengthen us. It will give us courage the moment we feel afraid. Sa madason naman niya pagtuon naton sa pulong sang aton Ginoo. Ininyo abyan, alagad sa kanginan Pastor Neil Vilches, ang Ginoo magapakamaayos sa inyo.